good morning, good morning sa tanan nga naka-monitor na maayong aga gid sa tanan. Kag sa tanan nga naga-silent monitor sa tagsakaga. Good morning, good morning. Start na ta. Nara Graves, ari naman. Si Charlie Bravo, ari naman. Good morning gid sa tanan. Sir Big Boy, Mami Girl, good morning. Si Sir Tino Tino, good morning. Sa Tigbawan Station, good morning. Si Bugnay kag si Maria nag-monitor naman may aga. Si Sapagita kag si Mangga, good morning. Tanan nga malabutan sini nga signal. Good morning gid sa tanan kag dira sa Alimod dyan kay Joker 3, good morning. Kag sa tanan mo nga tropa, good morning. Bacolod kag Negros Occidental Province, good morning gid sa tanan. Tanan nga nakabati sini nga signal, tanan malambutan sini nga signal, mayong aga gid sa tanan. Kaya nagasubaybay man dira sa via YouTube, sa YouTube channel, good morning. Inugid magapakamay gid sa aton tanan. Kaya diri sa Lanit Station, good morning. Sa kay Bigoy Pilipil kag Kasoy, may aga, kag diri sa Molo District of Molo, tanan nga mga naga-silent monitor may aga. Kag Migor 5 kag sa Green Apple, good morning. Kag kay Sir Kamunsel, good morning. Kag kay Ma'am Dira, good morning. Miko Kahel, good morning. Kag sa Lumanga Station, good morning man. Province of Guimaras, good morning. I know madamo man da na silent monitor. Miko Bomber kag Miko Cobra, good morning. Kag sa iban pa nga mga station nga naga-monitor dira, mayong aga gid sa tanan. Kay Sniper sa Igbaras kay sa Pagita man, good morning. Kay Sniper sa Lapos, good morning. So tanan-tanan na lang makabati sa akod nga tingog, maayong aga gid sa tanan. Diyos sa magapakamay gid sa aton sining adlaw. So it's time na siguro nga proceed na kita sa proper nga hilikoton ta sining aga. Ang aton gali nga verse ginkuha naton sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 sa English version nga nagsiling, therefore if any man be in Christ, he is a new creature, old things are passed away, behold all things are become new. Sa Ilonggo, ang bisan sino nga ara kay Kristo, pag-una nga tawo, wala na sa iya ang daan nga pagkatawo, kundi pag-una siya. So, before kita ma-pray, i-play ko anay ang isa ka song. Buhay mo
Our loving Heavenly Father, Lord God, palapit kami sa imo sa sinigtiyon. Nagapangayo kami, Ginoo, sa kapatawaran sa amon nga mga kalapasan, sa amon mga kasaypanan nga nahimo sa tagsakaadlaw. Ginoo, gina-acknowledge namon ang mabalaan nga presensya sa ining aga. Ginadayaw ka namon, Ginoo, ginahimaya ka ginapasalamatan. Bangod sa kaayo kagatutom nimo sa matag sa kakabuhi. Lord God, nagapasalamat kami sa bagong adlaw, bagong kabuhi. Napadayon nimo, Ginoo, ginahatag sa amon. Salamat sa mayong panglawas nga ginahatag mo sa kada isa. Salamat, Ginoo, sining opportunity nga sa diin liwat makatuon kami sa imong pulong. Ginoo, nagapangayo gid kami sa imong guidance by your Holy Spirit. Ikaw, Ginoong, mag-empower sa kada isa. Tagay kami sang langit noon nga kaalam nga intindihan namon, Ginoo, ang imong pulong kag mi-share gid namon, Ginoo, sa amon nga mga utod na ang handom isa lang nga ang tagsa ka tawo nga makabati sa imong pulong. Madala gid namon, Lord God, ang ilang magkalaging dira sa imong tilan. Gamita ang ining ministry, gamita ang mga katapo sini nga mangin palaagyan man, Ginoo, sa pagpakamaayo man sa iba. Kabay, Lord God, ang imong nga balaan nga espiritu magahikot gid sa sini nga tion. Kabay, Lord God, nga wala sa anuman na sablag sini nga aga. Ginoo, ikaw ang mag-bless sa kada isa sa tanan nga naga-monitor, Ginoo. Tanan nga naga-silent monitor at diri nga frequency, even, Ginoo, ang naga-pamati man dira sa YouTube. Ikaw, Ginoo, mag-bless man sila kabuhi kag sila panimalay. Ginoo, sa imo namon kinasalig ang nabilin nga tion sini nga aga. Ikaw, Ginoo, ang panguna sa amon. Gani, Lord God, balik ko gid ang dako nga pagpasalamat kag pagdayaw sa palaangalan ni Hesukristo. Amen. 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 So, basahon ko liwat ang aton nga talakayan sini nga aga nga ginkuha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ang bisan sino nga ara kay Kristo, bag-o na nga tawo, wala na sa iya ang daan nga pagkatawo, kundi bag-o na siya. Kung aton intindihon ang ini nga bersikulo, kung isa ka tawo wala sang pag-iya sang balang espiritu, ayhan literal man ang paghangop niya sini. Ngang tawo gali nga ara kay Kristo, bag-o na nga tawo. Kung literal ayhan nga paghangop, basi makasiling siya nga kung laway siya, basi magwapo siya. Kung maitom siya, basi maputi na siya. Kung ara siya sa kay Ginoong Hesus. Pero hindi gali amo sini. So diri gali nga bersikulo naga-refer diri sa espirituhanon nga kabuhi. So kung ara kita kay Kristo, ano ayhan nga mga bagay nga nagakambyo sa aton? Hindi magakambyo ang aton nga pisikal, kundi magakambyo ang aton nga ugali. So kung ikaw ara na kay Kristo, dapat ang mga daan nimo nga negatibo nga mga ugali dapat hindi na ini makita sa imo. Hindi na ini makita sa isa ka Kristohanon o anak na sang Diyos. Kung sang una ayhan nga wala ka pa kay Kristo, dapat sa una wala ka pa kay Kristo, siguro puno
ka pa sa mga bisyo. Basi palahubog ikaw. Basi nagatahor ka. O basi nagadrugs ka pa, bi. O kung madamo pa sa mga malaot nga buhat ang imo ginahimo sang time nga wala ka pa kay Kristo. So karon kay ara ka na kay Kristo, ano bala ang mga ugali nga dapat ara sa imo? There is Colossus chapter 3 verse 12. Amo ini ugali nga gusto sang Dios nga ara sa isa ka tumuluo o anak na sang Dios. Ang pagkamaluluyon, ang pagkamainubuson, mabinuligon, malulo, kag mapinasinsyahon. So lima, in-specify ang 5 ka ugali, 5 ka karakteristik dire kung ikaw anak na sang Diyos. So dapat ang ini nga mga ugali, ang ini nga behavior, dapat makita na sa isa ka Kristohanon, sa isa ka anak na sang Diyos. Ano naman nga ugali nga dapat isikway mo kung ikaw anak na sang Diyos? Dili makita magyapon sa Colossians chapter 3 verse 8. Gina-specify man diri ang 5 man ka ugali. So dapat amo ini ugali nga isikway mo na kung ikaw anak na sang Diyos. Ang kaakig, ang pagkamainiton sa ulo, ang pagtumot, ang paghambal sang malain sa iya isi kapariho, kag ang paghambal sa mga binastos. So amo ini mga butang nga dapat isikway mo man kung ikaw ara nagali kay Kristo. Amo na nga may pagkambyo sa kabuhi sang tao. Amo ina nga bag-o ka na nga tao sa espirituhanon nga kabuhi. So dapat ang mga malaot gali nga mga buhat, ang mga malaot gali nga ginahimo, dapat bayaan mo na ina. Kaya diri wala na sa imo ang daan nga kinaugali, ang daan nga pagkatawo. Amo ining mga ugali nga mga malaot, ang mga buhat sang una nga hindi mga maayo nga nakahalit gali ikaw sa imo pareho. So dapat bayaan mo ina sang lubos. Uutod kagabyan, pwede naton mausisa ang aton kaugalingon. Sa ngara kita kay Kristo na subong damo nagaklaim nga Kristohanon, damo nga nagasili nga anak na sila sang Diyos. Pero ang pamangkot utod kagabyan, nasikway mo na bala ang ini nga mga negatibo nga ugali? Nabayaan mo na bala ang mga malaot nga buhat? Wala ka na bala nagapadayon sa pagpakasala? Kay diri sa 1 John chapter 3 verse 8, ang nagapadayon sa pagpakasala, iyan ni Satanas. So kung nagapadayon kapagali sa pagpakasala, iya kapagali Japon ni Satanas. So dapat gali bayaan ta na ang pagpakasala, bayaan ta na gali ang mga buhat nga hindi maayo. Kaya kung magapabilin kita sa pagpakasala, ano bala kita sa panulok sa Diyos? Diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 kag 2. Sang una, patay kita sa panulok sang Diyos tungod sa aton mga paglapas kag sa aton nga mga sala. Ginasunod naton ang mga malaot nga ginahimo sa mga tawo diri sa kalibutan. Sakop kita ni Satanas nga amo ang hari sa mga espiritu nga nagagahom diri sa kalibutan. Kag si Satanas amo man ang nagagahom sa mga tawo nga wala nagatuman sa Dios. So utod kagabyan, kung ikaw nagapabilin pagali sa imo malaot nga buhat, nagapadayon ka pagali sa pagpakasala, ang espiritu gali ni Satanas amo pa sa gihapon ang nagagahom sa imo. Kay sa gihapon patay ka pa sa panulok sa Diyos.
So kung tutuod nga ikaw anak na sang Diyos, dapat may pagbag-o na sa imong kabuhi. Dapat may pagbag-o na sa imong pagkatao. Kag dapat makita na gid si Kristo sa imong kabuhi. Sa imo panghambal nga may paghigugma. So dapat ginasugo gani diri sa aton nga maghigugmaanay kita. Kay ang gugma naghalin sa Dios, kay ang Dios gugma. So kabay pa nga wala na kita nagapadayon sa pagpakasala. Agud hindi na kita magkabuhi sa kadulong. Kay ang tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, nagakabuhi pa sa kadulong. Pero kung ikaw ginbayaan mo na ang paghimo sang mga sala, ginbayaan mo na ang mga malaot nga butang, amo nang matutuon nga anak sang Dios. Kay sa 1 John chapter 3 verse 9, ang tawo nga nangin anak sang Dios wala na nagapadayon sa pagpakasala, kay ang kinaugali sang Dios ara na sa iya. So maathagid utod ket kaabyan, kung ikaw gali anak sang Dios, ara na gali ang kinaugali sang Dios nga Amay. Kag wala na kita nagakabuhi sa kadulong, kag ara na kita sa kasanad. Kita diri sa John 8:12, si Jesus nagambal, ako ang suga sining kalibutan. Ang sino man nga nagasunod sa akon, makaangkon na sang kasanag kag kabuhi. Ano bala ining kabuhi? Amo ni ining kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ining regalo sang Dios sa sinuman nga nagatuo sa iya. So kabay pa utod kagabyan nga kita mausisa nato ng aton kaugalingon kung kita nagbiya nagin man sa aton malaot nga mga gawi, sa aton malaot nga ginahimo. Ginbayaan na bala naton ang mga butang nga hindi maayo sa mga panulok sa Dios, hindi maayo sa pananawan sa Ginoo. Kag ginakabuhi na naton ang ugali nga amo inang gusto nga matabo sang Dios sa aton kabuhi. So kabay pa nga kita ari na sa matudtuod nga pagkambyo. May pagbag-o na gid sa aton kabuhi. Pamatudan amo na gali sa kanta, patunayan mo nga ikay ligtas. Paagi sa imo mga ginahimo, paagi sa pagsunod nimo sa kabubuton sa Dios. So this time, i-open ko ng time para sa sharing. Sino man ang gusto magdugang, mag-share sining aga, welcome gid ang kada isa. Ano ka man nga abilisyon, welcome gid as long as kita isa sa pagtuo dira kay Kristo. Ang mag-share taga-antas ng 5 to 7 minutes nga time para sa pag-adugang sa aton nga talakayan. Good morning, ang control. Now is open. Breaker. Brother Tinotino, good morning. Go ahead. Pero yung maayong aga sa imo control no, kung sa imo bukos nga panimalay no. Nagadaya ko kapasalamat ko sa Ginoo tungod sa kabuhi nga iya ginhatag sa akon kag sa akon bukos nga panimalay no. Maayong aga sa tanan-tanan nga naga-monitor sa sining frequency kag sa madabutan sa akon signal kag sa nagasubaybay man sa aton YouTube channel no. So tama katahom subong aga ang aton talakayan naging kuha naton sa ikaduhang Korinto 5:17 hasta sa 18 nga nagasiling. Ang bisan sino nga nagihiusa kay Kristo bag-o nga tinuga. Ang daan nga kabuhi wala na. Ang bag-o nga kabuhi nagsugod na. Hindi tanay nga ginahimo sang Dios nga paagi kay Kristo mangin abyan niya kita bisan sang anay way pa kita. So amo ini no nagapahayag sang isa ka kamatuoran nga kon hambalon naton nga ang isa ka tawo nga ara sa nagakabuhi Kristohanon bag-o na siya nga tawo no mambal nato nga
lain ila relihiyon, lain ila nga ugali, no? Wa na sila ga pakikangot sa iban, wa na sila ga join sa mga kasadyaan nga tagsubong sang iban. Pero ang pagbag-o sang kinaugali o kung paghiusa kay Jesucristo, may proseso ini, no? May proseso nga dapat ini magapabilin kag amo ini ang sadsaran sang matutuod nga paghiusa sa kay Jesucristo, no? Kay kasubong bala sa akon mga ginashare dire nga palaanggiran o kon insight nga ang isa kasansalon kung ginabaga sa kalayo kag padayon nga ginabaga ang tanan nga mga tuktok nagakalakakas, no? Kag kung masubwan ini sa tubi nagapag-o, no? Pareho ang isa ka binangon nga kung subwan mo pag-o na siya. So meaning kung masubwan na gani sa kalayo o kung ang isa ka tao magahiusa sa kay Jesucristo, ini nga tao Kristiyano na, no? Kristiyano. Pas kasubong man sa isa kasansalon nga kon masubwan mo na gani sa tubi na hukas ang mga tuktok, pag-una siya nga sansalon. So kung ikaw mabautisuhan, ikaw isa na ka-Kristiyano, ang mga sala nagkalakakas na, no? So sa pagbunyag na hukas na ang ginatawag nga sala nga panublion, no? So kinahanglan sa isa ka tawo mabunyagan sa tubig kag mabunyagan sa espiritu, no? Kay diri gani nahambal sa binuhatan 11, 15 hasta 16 nga nagasiling. Kag sang nagsugod ako sa paghambal, nagkunsad ang Espiritu Santo subong sang nagkunsad niya sa aton sa sang tunga. Kag nadumduman ko ang ginsiling sang Ginoo. Si Juan nagbautiso paagi sa tubig, pero ginabautisuhan kamo paagi sa Espiritu. Maathag, kino, 16 lang gali, no? So kinahanglan sa isa ka tawo makaagom sa ginatawag nga pagbautiso, no? Bautiso sa tubig kag bautiso sa Espiritu, no? Kay ang Espiritu Santo amo ang magagiya kag magabag-o sa kabuhi sang isa ka tawo. Kay maskin ano pa nga pagpaninguha sang isa ka tawo kung wala ang bulig sang ginatawag nga Espiritu Santo, wala gid sang pulos ang iya nga kabuhi kag hindi gid siya magbag-o, no? So diri naman gani nahambal diri, no, sa nahuunang Korinto 12:13 nga nagasiling, sa among man nga bagay kita tanan man akon mga hilway ginbautisuhan sang amuman nga espiritu agod mangin isa kita kalawas kag kita tanan ginhatagan sang amuman nga espiritu sa aton tunga sa aton mga tagipusoon. So ang ginatumod sini amo manggihapon ining Espiritu Santo, no? Nga ginahatag gihapon sa aton, no? Ginahatag sang Ginoo, ginapadala sa aton nga amugid ang magagiya sa aton tagsa-tagsa ka pangginawi sa aton matag adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, agod magabag-o ang aton nga kabuhi, makita sa aton isig kapariho nga kita mga Kristohano, no? So dapat mabiyaan na naton ang daan naton nga ugali, lakip, no? Sang paghugas na sa aton, so bag-o nagali kita nga tawo, no? So ano naman ang mga kinaugali sang tawo, no? Makita naman naton diri sa Pilipos 4:8 hasta sa 9 nga nagasiling, sa katapusan mga kauturan pun-a ang inyo mga huna-huna sang maayo nga mga butang nga matuod, halangdon,
matarong, putli, hiligugmaon, kag tungganon. Ang inyo natun-an kag nabaton halin sa akon paagi sa akon mga pulong kag mga binuhatan, kag ang Dios nga maghatag sa aton sang paghidait mangin kaupod ninyo. So ini nga mga paglaygay ni San Pablo, so nagapakita ini no nga amo nagali ini no ang ugali sang isa ka tawo nga ara na siya sa maayo nga kahimtangan, no. So ini manifest man ini gyapon, so makita man ini naton sa mga aton kauturan o kung ma-experience naton sa aton palibot nga may mga tagkasubong sini nga mga tawo, no. Tungod kay nagabag-o na ang ila nga ang ilang ugali, wala na sila nagabalik sa daan nga ugali, no. Tungod kay ginagiyahan gid sila sang Espiritu Santo, no. So diri naman ganin sa Roma 12:2 naghambal, no. Hindi kamo magsunod sa mga pangginawi sang mga tawo sini nga kalibutan, kundi tugutin ninyo ang Dios sa pagbag-o sang inyo kaugalingon paagi sa bug-os nga pagbaylo sang inyo panghuna-huna. Dayon mahibaluan ninyo ang kabubuton sang Dios kun amo ang maayo sa iya nahamutan kag himpit, no. So amo malang nagali doon daw ka simple malang gali, pero ang proseso daw mabulubudlay, no. So dapat bag-o naton ang aton kaugalingon kag isuklob naton ang ugali ni Jesucristo kag hindi na kita magbalik sa aton daan nga mga hindi na kita balik sa pangkalibutanon nga balong-abutang, kundi tuguti ninyo ang Dios sa pagbag-o, no. So ang kada isa sa aton nagatinguha, no, nagahimulat nga mabag-o sang Ginoo, no. So para sa ako kung si Sinoman dira, no, ginatugutan ko gid nga bag-uhon ako sang Ginoo, kay para sa akon hindi pa ako iya himpit. Tungod diri sa Roma 2 sa katapusan ang iya ginhambal kag mangin himpit, no. So ako gatinguha gid ko nga mangin himpit man, no. So amo lang na siguro ako mapambit, maayong aga sa tanan-tanan, kagabay ang Ginoo magapadayon gid sa paghatag sa aton sang dugang nga pagid nga mga grasya para sa aton tagsa-tagsa agud mapadayon naton ang aton mga buluhaton. Mayong aga sa tanan. Salamat kid Brother Sino sa iyong mga gidugang sa atong natalagayan sining aga. Any more station nga gusto pang mag-share? Go lang. Control. May aga, Brother Pugnay. Go ahead. Roger, good morning gid sa tanan-tanan, no, sa tanan niya mga naga-monitor na, naga-silent monitor lang, sinigaga mayong aga gid sa inyo. Kag subong man ang aton niya mga kaabyanan, mga kauturan, siya padayon nagapagsubaybay man, no, sa aton niya YouTube channel. Good morning gid sa inyo tanan-tanan, no. Kabay ng aton Ginoong Diyos, magapanghikot naman sa aton sa siningadlaw, no, sa tagsa-tagsa katigipusoon. So ini nga verse nga aton ginatunan subong, no, isa ini ka reminders, no, kung gina-remind kita, ginapahanumdom kita nga mga tumuluo ni Kristo, kita nga ara na, no, sa kapawa, no. So diri naga-remind din sa aton nya kung kita gali ara na kay Kristo, bag-o na kita nga tawo, no, wala na ang aton daan, dapat aton daan yung pagkatawo, no? Kung ano man kita sa una, kung sa una nagahimo kita sa mga malaot nga mga buluhaton, so dapat subong kay ara na kita kay Kristo, dapat dulaon tanay na, no?
bayaan ta na ina. Pareho sa aton kanta nga nabatian kagaina. Pamatuodan, no? Magpamatuod kita nga kita bag-o na nga tinuga. Bag-o na kita nga sahi isang tao. Kay kita ara na sa Kristo. No, ang aton mga dati nga gawi, no? Kalimtan ta na, bayaan ta na. Kiti bag-o na kita, no, nga gintuga niya. Kag bisan pa man gani dire sa Galacia kapitulo 5 versikulo 16, no. No, nagasiling magani dire nga magkabuhi kita suno sa pagtuytoy sang espiritu. Kag hindi naton pagpasugtan ang aton kinaugali, ang aton tawhanon nya kinaugali ng mga handom. So amo man ina ang dapat naton himuon kung kita bag-o na nga tinuga. Kung bag-o na kita nga mga tumuluon ni Kristo, kita nga nagasunod siya, dapat amo ina, no? Kalimtan na naton ang mga dati naton yung mga pamatasan. Kag magkabuhi kita suno sa pagtuytoy na sang balaan ng espiritu sa aton. Di ano bala ang ginatudlo sa aton, no? Dapat ang aton nga gawi, no, kung sang una mainiton kita, mahilig kita makipaglalis, mahilig kita makig-away. No, dapat wala na ina sa aton yung mga Kristohano. Dapat may ara na kita sang tagipusoon nga mga painobsanon. Iti bag-o na kita nga tinuga, bag-o na kita nga mga tao, baga gisulog ta na ang bayo sang pagkamatarong. Kung nimo likawan tagid ang paghimo sa mga bagay nga sa diin mangin kasandaran, no, sa mga tao nga wala pa kay Kristo. Eksakto na kay kita nga mga Kristohanon, tama sa aton ka ka sensitive la do ka nang atong ka silaw na gid bala, no, nga gamay lang naton nga mahimo nga mga bagay nga daw kasawayan sa mata sang kalibutan. Istoryahan na kita dayon, no, balay gapa na siya, kasimba na siya, tapos amo niya mo na, no? So amo ina dapat may pagbag-o nga matabo sa aton kabuhi subong nga ara na kita sa kay Kristo. So amo ina nga dapat likawan naton ang paghimo sang mga bagay nga hindi kit makapahamuot man sa Ginoo, no, hindi lang likaw kita nga makita sa mga tao nga nagahimo sila uni ilabi sa tanan nga makita man sa aton Ginoo kaysa Ginoo sa aton Dios wala sang may nalipod o wala sang may natago, ang tanan sa iya hayag. Bisan ano pa ang aton nga himuon nga pagpanago kung nagahimo kita sang hindi mga mayo, ang Ginoo nakakita sila. So dapat bag-ong kabuhi, bag-ong nga pagkatao. Kay amo ina ang gusto sa atong mahal nga Dios nga kita ara na sa iya, dapat bag-o na kita, no. Ano lang hinahambal nila nga we must born again, no. Kinanglan nagpakatawo kita, no. Nagpakatawo kita liwat, no. Bag-o na kita nga mga tao. Iti sa una ara kita sa siling pagkabuhi bala nga inang pagusto-gusto, no? Tanan-tanan wala sang limit, no? Dire pa man gani sa sa 2 Timothy, no, dire sa sini chapter 3, no, nagambal gani dire nga sa una nagakabuhi kita mga buang-buang kita gani sa una kay ti nagapagusto kita sa aton kabuhi.
nagapagusto kita sa aton sa unang kabuhi, kung ano-ano na lang ang maginahimo. So inatanan dapat ato na biyaan kay ari na kita sa pagpakamatarong, no? Pagi kay Hesus Kristo nga nagpakamatay sa krus, nagugas ang aton yung mga sala. So dapat hindi na kita, no, maghimo sa mga bagay nga mangin kasawayan sa mata sang kalibutan, kag ilabi sa tanan mangin kasawayan sa mata sang Dios. Kay ti siya haragit sa tanan niya tion, no, kita tanan nakita gid niya. So kinanglan magbago kita sa aton kabuhi. So control amo lang ako ni ma-share sining aga kabay nga Ginoo magapadayon gid sa pagpakamayo sa aton tanan-tanan. Good morning. Gid si mo brother Bugnay, si mo man nga share si Tingaga. So anymore station nga gusto pang magdugang sa aton nga talakayan, go ahead lang. So open ini sa tanan nga basi ang Dios may pagpakamayo sa inyo. Hindi ka mo magkahuya nga mag-share o mag-testimony nga ang Diyos gali nagpakamayo sa imo kag sa imo nga panimalay. So basahon ko liwat ang aton talakayan nga ginkuha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ang bisan sino nga ara kay Kristo bag-o na nga tawo, wala na sa iya ang daan nga pagkatawo kundi bag-o na siya. So ini nga bersikulo ayhan makarelate ka mo kag makasiling ka nga remind kid ini sa imo nga ang Diyos nagpakamayo kasi makabuhi. So basi gusto ikaw nga mag-share, ari lang di ang control. Good morning brother Mangga, go ahead. Mayong aga sa tanan-tanan, no? May aga man sa imo control. Napuraw ko ba? Pero nabasa ko naman ang daan ko. Ang verse. Ang aton niya ginatunan sa kong amo naman niya ang nagatudlog sa kamaturan. Amo ni ang tumod ko halin sa nagligad nga basta gani nga ginabato na naton gani si Kristo Jesus naton niya personal nga manluluwas, dapat willing gid kita nga bayaan ang kung anuman nga mga isyu nga ara sa aton, no? Hindi lamang nga magambal lang kita nga kilala ko na niya si ang Ginoo, kilala ko na niya si Kristo Jesus, no? Gambal kita nga kilala ta na niya si Kristo Jesus, pero padayon gyapon kita sa paghimo sang hindi makapamuot sa aton nga Ginoo, no? Kilala mo siya sa ngalan lang, hindi sa matutuod. Amo ni ang kabuhi gani isang ang kabuhi naton bala sa una, siguro isa sa aton na experience naman ang kabuhi bala nga pangkaliputanon kay muna gani ginambal gani diri sa versikulo 15. Kung bago ka na galiya wala ka na yan nagapanghukom, no? Sa imo isig kapariyo sa aton isig kapariyo, kay kung nagahukom kita sa aton isig kapariyo ginahukman man na kita sa Diyos. Amo man kung anong paghukom naton, amo man na ang paghukom man sa Ginoo sa aton kung ginahukman kita kung ginahukman naton ang aton isig kapariyo nga malain siya, malaot na siya nga tao.
So hindi na siya mabuot, abusador na siya. No? So kung ano gali ang aton nga paghukom, mga klase nga paghukom sa aton isig kapariyo, amo man na paghukom sa Ginoo sa aton ginahukman man tagali sang Dios. No? Dapat hindi gali kita ya mabinantayon sa aton isig kapariyo. No? Dapat ya tudloan naton gali sila sang about sa kaluwasan. So man ginatudlo naton di kadaaga, no? Nga dapat pag-uhon tagid ang aton nga kabuhi, pag-uhon tang aton nga ugali. Nga sang una, halin sang una, tugtog subong di, wala ka pa ng bago. Kaya ari man di gani, sa verse 16, nga sang una, di ginahukman mo man ang Ginoo eh. So karon kay nagbago ka na, wala man na ni ginahimo. Amo ni mga talaksan man bala sang amo ni bala mga gakalatabo man sang una. Bisan ako ya sang una, ako ko na yan. Amo man ni kabuhi ko sang una. So mahilig ko ya mag pamati bala sang chismis bala nga balita nga pagkabati mo gan sang una. Wow, dagan ka to gagad kutip-kutip lang daw sungad mo, gawa barak lang daw sungad mo, basta gani chismis gani amo na, no? Dasig ka, no? Amo na ang kabuhi kasang una. So sang bag-o na kita ya nga naghiusa na kita sa Dios, bag-o na kita nga tinuga ang daan nga kabuhi ginbiyaan na naton, kung ginbaton na naton si Kristo Jesus nga aton personal nga manuluwas, kag ang tanan ginatugyan na naton sa iya. So amo na siya bayaan na naton na siya yang malaot. So diri na kita ya sa bag-o nga kabuhi. Ang bag-o nga kabuhi nagsugod na. So nagsugod ining bag-o nimo nga pagpangabuhi sang sumugod nga ginbaton ko ya si Jesus Christ nga akon personal nga manuluwas. Ginbag-o ko na nga akon nga kabuhi. Kay bag-o na ko ya nga tinuga, no? Di umalin sa tuya nga nangin matutom na ko ya sa Ginoo kag nagabasa na ko ya sa Bible. Dira ko na ya ginsugdan ang akon kabuhi nga ginbayaan ko na ya ang akon nga bisyo. Anong akon bisyo sang una? Although nga hindi adlaw-adlaw ko ya gainom, pero gainom ko ya, no? Gainom ko ya. Labi nagi ko may mga party-party. Tapos gina-invite ko ya sa mga grupo na mag-inom, gainuman ko, no? Tapos kapanahor man ko sang una. Tahor ba lang gataya sa luto kay dako ang handom ko nga magmanggaranon. Kaya mo na nga mga klase sang mga bisyo ko sang una, no? Nandong ka magmanggaranon kasi gusto mo makabulik pero ipagis panahor. Muna bla. Pero inatanan wala gintugot sa Ginoo. Dra ko magkakwarta pagis na. So nga timbiyaan ko na yan ng mga bisyo. Isubong kaluoy sa Ginoo, way na ko yaga inom. Way na ko yaga panahor. Way na ko yaga intrasan ko nanuman ng mga bisyo ta. Kay para sa akon siling ko, baguhom ko na yung akon nga kabuhi. So amo niya ang bersikulo nga ginatunan naton, nagahatag inisang guidance kung paano kita magbago sa aton nga lakad sa pagpangabuhi naton. So kanami sining bersikulo, amo ning abi ng mga Kristohanon, amo ni ang ginano sang iban man nga hindi pagidya Kristohanon nga wala sila gasulod sa sining nga hilikuton kay siyempre hindi pa nila biyaan ang ilang mga bisyo mo. Nanugunan pa sila magbiya kay kung biyakon magsulod ka diya kakristohanon ka na ito, biyaan mo na yung tanan mga bisyo mo. Hindi ka na malipay, diri sa kalibutan. Pero wala sila yung kabalo na tama kalayo kung pagkukunta ng atong kaugalingon. Tama kalayo.
Kung Kristohanon ka na, kabalo ka na magpaumod, kabalo ka magpasensya, kabalo ka magpatawad, kabalo ka magbulig sa imo isikapariyo. Buot ka na nga tinuga, no? Maalwan ka na, mapinuligon ka na, kag ilabi sa tanan, always mo na ginasimba ang Ginoo. Amo ning kabuhi sang tao nga nagpagkuna, nga hindi pa ya gusto ang iban. Kaya mo naman na sa aton gani kaugalingon kuan kita, why na kita kung may bisyo pa kita ya, labi na gid ang inom, hindi na kita kabalo nga pinamilya na gali gay linaway tungod sa inom. Kung Kristohanon ka na, malangga mo ng bilog mga pamilya, why mo na ginabusuhan, alin sa ginikanan mo pakadto sa tanan nga membro sa imong pamilya, ginakaluuyan mo na tungod amo na ang gusto sa aton Ginoo. So wala na ma-share ko kontrol sa pungaga. Maraming salamat ka. Good morning sa tanan. Thank you, Brother Mangga, sa imong maginugang. Any more station nga gusto pang mag-share? Go ahead. Hindi magkahuya nga maghambal, mag-share o magdugang. Kay ang kalisa sa aton, ang Ginoo, magagiyagid. Basi sa imo nga pag-share sa siningaga, makabuli gali ang imo nga presensya nga makahatag dugang pagid nga kasanag sa aton nga mga utod nga naga-monitor siningaga. So, kung gusto kang mag-share, go lang. Good morning, Control. Sister Strawberry, go ahead. Good morning. Good morning sa tanan nga ari diri naga-upload kids sa sining hilikoton. Good morning sa bisan sa aton nga nagasunod sa aton nga RCCM Jesus is my Redeemer sa YouTube naton nga nagapamati gid. Good morning. Dalayo naman ang Ginoo sa isa naman ka matahom niya nga pulong, isa ka reminder naman sa aton tanan ng mga tauhan kag mga anak sang Ginoo nga kita kung ano man ang mga daan naton nga gawi, kung ara na kita sa Ginoo ato tanan nagataliwan na, magabiya na, kaisa na kita katinuga nga bag-o. Kag ang tanan nga mga daan nga mga gawi naton, tanan nga mga butang hindi makapahamuot sa tubangan sa Ginoo ato tanan, wala na, bayaan ta na. Katungod sa gugma sang Ginoo sa aton, hambal niya gani sa ang Galatians 2:20 napatay ako kaupod kay Kristo sa cross. Kag ang akon ginawi, ang akon kabuhi, hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na. Kag ining akon kabuhi nga ginakabuhi, resulta sa akon pagtuo sang anak sang Dios nga naghalad, nagigugma sa akon kag naghalad sang iya kabuhi para sa akon. Naghalad ang Ginoo sang iya kabuhi para sa aton tanan. Tungod sa kadako sang gugma sang Dios sa aton tanan, ginhalad niyang iya nga kabuhi para luwason kag hilwayon kita tanan sa sala. Kag ang gusto lang sang Ginoo nga matabo, biyaan ta kun ano man ang mga sala nga aton ginahimo, kay ina tanan bayad na. Bayad na sa pagpalansang sang Ginoo sa cross, sang siya ginmahatag niya ang iya nga bugtong nga anak tungod sa iya nga paghigugma sa aton. Bayad na ang tanan-tanan naton nga sala tani. So dapat hindi na naton tani pagbalik doon, kay ina tanan tapos na, wala na hindi na naton pagbalik doon, hindi na naton pagbalikan, kay ina ginbayaran na sang Dios, ginulaan na niya sa iya nga dugo sa cross, ginhugasan niya na tanan nga sala. So amo na nga kun ara na kita sa Ginoo,
tinguan naton nga ang tanan naton nga mga dati nga gawi nga hindi makapahamuot sa Ginoo aton gid nga biyaan. Kaya mo gid na ang gusto sang Ginoo nga maghimo kita sa mga butang nga sunod na sa iyang kabubuton. Paano ta ina mahimo? Simple lang kaatama. Kilalahon ta ang Ginoo, batunon nga aton personal nga maluluwas sa aton nga kabuhi. Kag paistaron sa aton tagipusoon, pabayan nga siya ang mga kontrolar sa aton nga tagipusoon, magalid sa aton, magatudlo sa aton sa tanan nga mga butang nga iya nga gusto. Kay kung kita lang nga tao, budlayan kita magpag-o sa aton kaugalingon. Bisan ara na kita gani sa Ginoo, bisan nakikilala na kita sa Ginoo, hindi pa na naton malikawan nga makahimo pa kita sa mga butang nga hindi nakapahamuot sa Dios. Kag kung kita lang masiling nga, mabag-o na ko subong mag-uhon ko na niya akong batasan, hindi na ko. Pero, sure kita nga makabag-o kita dayon, hindi. Kaya syempre tao lang tamo, ara sa aton ang mga bagay nga, umaga, maano pa kita bala, madala pa kita, labi na sa, makita ta sa palibot nga makagalanyat nga mga butang, pawili sang aton mga panulok, bisa aton nga mga BIPT, syempre hindi ta kakita, pero ti damo man Japon mga butang nga makapawili sa aton, no? Hindi man sila nga, hindi na sila kakita, exempted na sila sa sala, no? Hindi, kaya damo man Japon mga butang nga makapawili sa aton. So, amo na no, wala sang exemption, bisan Kristohano na kita, wala exempted, wala sang may siling naka-Kristohano na siya, hindi na siya madala sa gihapon. So, dapat ang ato ni moon, may aragid kita personal na relasyon sa Ginoo. Close relationship sa Ginoo. Amo gina ang pinaka himuon ta subong, labi na sa subong nga grabe na ang aton nga ginatubang nga mga grabe na gid ang palibot, grabe na gid ang kaaway, grabe na gid ang iyang paghulag. Ang mga pagtilaw nga nagaabot sa aton, syempre amo gina ang luya sa aton, makapatayo og sa aton kung kaisa. Pero managani nga ang Ginoo gid ang pabayaan naton nga among mag-uyat sa aton. Kay kun kita ang mag-uyat sa Ginoo, dako tendency nga mabuya gid kita. Pero kun ang Dios ang mag-uyat sa aton, bisan ano pa magkalatabo, hindi gid kita niya pagbuyan. So amula na kapit lang gid kita sa Ginoo. Amula na ma-share ko control. Good morning, ka God bless gid sa tanan. Salamat kay sa imo, Sister Strawberry, sa imo mag-share siningaga. So may time pa kita. Any more station nga gusto man mag-share, go lang. Morning control. Kaya lang gid, nagdawala pa na ikamo ni Charlie Brabs. Unahon ta si Sir Big Boy, Charlie Brabs kay siya ang nakauna pindot. So go lang, Brother Big Boy. Good morning control, good morning sa tanan nga hindi nag-monitor, hindi nag-monitor. So nag-view sa YouTube channel ta. Good morning. So ang verse nag-remind sa aton nga kung yung tao mangarap sa Ginoo pag-una siya kung pagkakitarik tayo na itong gaan yung mga buhi nga wala ang Ginoo siya, magupod ang Ginoo siya. Kaya example, kita bala ng mga tao na kung hindi tayo ni mabagyan sa mga trials, sa mga test sa atot kabuhi, kung di may makonway may maabot sa atot kabuhi nga bagay nga kadto kita aton lang magaliwat sa aton kabuhi, nung tagta time pa lang kita nga magpalapit sa Ginoo, magtawag sa Ginoo nga ang napunta pa ang simpo nga mag-abot nila before ta magtawag sa Ginoo, before ta magpalapit sa iya. So amo na nga mag-abot ng mga pagtilaw, nga kung wala na gid kita dalaganan, sino sa aton sino dalaganan siguro
wala gid kami makabulig, no? Isap lagi ko ng Ginoo yung magulag. I'm sure sa na yan, sobra pa sa bulig ang matagati mo, kundi ano gid, no? Pala kabuhi wala sa pusan. Una nga ako makabatilaw, makakaabot sa pagtilaw, especially sa mga wala nakakilala pa sa Ginoo, pagpapagyan sa Ginoo, no? Doon sa mga miracles, no? Nga ka na doktor, hindi ka biopsy mo, pero may siksintas, no? Nga nagbalik ka, nagkari ka sa Ginoo liwat, yung surrender mo, ang tarantanan sa iya, pinatag mo na sa iya nga siya na magibala sa imo. So, do losing hope ka na, nagpalapit ka sa Ginoo, gintawag mo siya, nangamuyo ka, gintabat sa Ginoo, no? So, after sina, ang feeling mo na daw bunagilot ka bago, no? Tani, sa una gali ko na balaan ko na gali, ni ko ginubra ko na ni, no? Kung nakilala ko ng Ginoo. Tani, way pa nagabot sa ako ng amuning unas na sa kabuhi. Pero sometimes, ano man ako ng blessing in disguise. Blessing in disguise lang. Mag-aabot sa imo ang isa kapag tilaw. Mapait, pero isa na gali sa mga blessings nga magapalapit ka sa Ginoo. So sa ton kung mga mo na mag-abot na mag-ayo ka sa ginapangayo mo, no? So doon na renew ang kabuhi mo. So ang kabuhi mo dati itong hindi ka ganit ka ba na magpasalamat, no? Sa pagbuktaw mo, mga pagkaon nga nabaton mo. So matamat, ginadumdum mo ng Ginoo. Everything may ara ka, ginapasalamatan mo na. No, bago ka na gid, bago ka na. So willing ka na nga i-share mo ang good news. No, mo nang basang Ginoo, no, I'm glad you called me. So pagka-brown mo subong, spread the good news nga ari ko. Buwi ko, willing ko magbulig. So amo na matabo sa imo, no, sa aton. Once magbago ka na, kaligtar mo na itong mga laway mong patasan, mga malain mong ginawi. So renewed life ka na, no? Focus ka na sa especially sentro sa kabuhi mo, asing ang Ginoo na, no? Ang pinaka-the best na kung ma-share mo pag ang good news sa iban, kag kung ma-encourage mo ang iban, no? Nga makilala ng Ginoo. Samtang hindi pa nila mabagyan, no? Ang nagyan ng pagkilaw, early pa mala, sa puno pa lang, no? Kung makilala na nila, Ginoo, basi hindi na sila makatilaw sa nagyan mga mapait, no? Before nila makilala ang Ginoo, before nila tawag ang Ginoo. So kita nga na harap sa Ginoo, no? Ginadumdum na ginapermi, no? Every action na ginawa nga before pagkabarahon, napakayap kita sang guidance, no? Sa mga desisyon ta na ano ba ni Ginoo, sakto ni lagi desisyon ko, no? Hindi nga sa una ito nga wala kakilala, kung ano gusto mo, kwaon mo. Siya balaan mo nga sala. Gusto mo kaya mo kaling ka na sa Ginoo, naging bago ka na, naging bago ka buwi mo. So every decision nga ginano mo, ginapabalo mo sa Ginoo, nagapakaya o na guidance. Na wala sa may mapituan, wala sa may masakitan, no? Ang muna na, kumbaga, harap na sa focus mo ang Ginoo ng sentro sa kabuhi mo. So, ang mga nakoncontrol ma-share, no? Good morning sa tanan. Salamat gid sa imo, brother Big Boy, sa imo man gindugang sa aton nga talakayan siningaga. So, Charlie Bravo, ara ka pada gawlang kay imo na time. So, kapasalamat kita ko sa Ginoo sa gapon nakatinguha man kita sa share sini aton talakayan sini nga. So ako pakayo sa inyo sang pagabi-abi sa inyo tanan nga sa kamatahong aga gitagay dalot sang Ginoo sang kagyunan sa pag talakay sini aton nga talakayan sini nga. So salamat sini naman nga pulong aton nga tun-ano ang tawag nga pagbagpo sa tao, no. Kunara na kita ni Kristo mangin bagpo gal kita nga mga tinuga ang daan nato nagtaliwan na
So, ang pagbago sa tao, gali ni, hindi ni basta-basta gali, no? Daw isa inig sa ako, nga daw isa ka mirakulo, bla. No? Mirakulo ang pagbago sa tao, kung aral sa kay Kristo gali. So, kung mo, ako na-experiencehan man na-experiencehan ko na ini yung mga bagay-bagay. Sa harap ko sa tawag nga, pagpauyon sa kalibutan, magpapakasala, pangalibay, ara mo ma-experiencehan ko ni sa una. So, hindi gali amo, daw ay gali isang tawag na kalipay pala sa imo nga, kung na daw lakay peace of mind. So, initanan na experiencehan ko kung ara ikaw sa tawag na iyasang kaaway pala ng mga sitwasyon nga hindi ka malipayon lang sa katao. Pero ginakumparar ko man nga ako mga eksperyensya sa kasubong ko nga eksperyensya lain giyagali kung ikaw gali bago na nga tinuga kung nara ka Kristo. So amo na sa imo pagtuo dira nagasugod ang imo nga mga relasyon mo sa Ginoo nga kung paano ikaw sa Ginoo ginbago. So makita mo para mo ma-analisar mo la ang tawag nga kung ikaw ara kay Kristo, no? Laing giya kadama. So mo na gani nga samtang buhi pa kita, may chance pa kita nga magbago sa pag-alagad sa Ginoo. So mo na ako mga amigo, ang ating mga abyan, labi na gid sining frequency. So challenge ko sa inyo, yung kita samtang kita buhi, may chance pa kita magbago. Magbalik kita sa Ginoo. Awan mo lang nang ginapayo sa Ginoo nga kita mag-iusa sa iya, no? Bagi sa iya. Kay ang Ginoo na iya magahikot na iya sa aton niya nga kabuhi o magbago sa kabuhi. Kay basta mo lang batunon mo lang ang Ginoo. Ang bala ang espiritu manimuha na iya sa pag-ikot sa aton. Kung ano man ang aton nga na yung hindi mayo. No, pasakop kita, no, sa ating Ginoo. Agod nga ang mga promisa sa Ginoo maangkon na naton kita lamang magpapigasakop sa iya. So kanami nga ininga talaga naton, no, may komparasyon kita sa aton kabuhi kundi inbla kita nga naka slide, no, sa Ginoo bla kita sa tawag na kailigpod ng kalibutan. So manami kunari kita sa Ginoo. So padayon kita sa pag-alagad sa Ginoo, ang atong pagtuo pabaskong gawin naton na magsalig sa iya. So mo naman Ginoo nga samtang kita nag-aaral sa iya, so mo na nga himuon taman nga sa iban nga palaton taman sa iban nga kung anong pangayo sa Ginoo sa aton, ipalaton ta sa iban para ang iban makaampit man. So mo ni nga atong ginahimo nga dapat kita pabalo sa ila nga may chance kita nga bisan amo kita na ang ano atong kalaot sa aton nga kabuhi sa gyapon ng Ginoo nagakuan sa aton, nagabaton gyapon sa aton. Kita gin pangimatyan nila sa cross, no? Kung kaluyang kita sa Ginoo, yung hindi kita dapat magkahuya sa pagbalapit sa iya. Ba't kunon ta siya, no? Ang mga inabiyan niya, no? Pagi sa atong pagtuo nga sa gyapon masarang antayin nga mga problema naton nga ginaatubang adlaw-adlaw. Lamang kita lang mag-iusa sa ating Ginoo. So mura masin control siningaga lamang salamat. Salamat gid sa imo, Brother Charlie Bravo, sa imo gidugang man nga mga pag-encourage sa aton nga mga kauturan. So, this time, takpan ta na siguro ang aton nga Bible sharing kay oras naman sa pag-gather sa mga prayer request sa aton nga mga kauturan. Basi may ara sila gusto nga dalon sa aton nga pagpangamuyo. Ari diri si Brother Mahogany ang mag-accommodate, kuha sa inyo nga mga prayer request. So, open na ang control sa kuha sa inyo nga mga prayer request. Control. Go, Nar. Prayer request ko, magpadayon
gidako sa pagpalagad sa Ginoo kag akon family tagaan man sila sang kabakod nga lawas matagadlaw. Noted. So anymore, may mga prayer request pa. Go lang. Birth control. Kaya nagit mo na double up. Bugnay, go. Roger, pre-request ko lang kabay nga Ginoo magadugang pagit sang kabuhi kag ang Ginoo magabrahin sa pagimuno sa amon mga kinanglanon kag ang amon ta sa tagsa ka pamilya ni Maria nga kabay ang Ginoo magaubay man sila kang magatag sa mayong panglawason man. Noted. So anymore, may mga prayer request pa. Go lang. Prayer. Go, Sir Tinotino. Roger lang galog. Prayer request lang ko kung saan ka na. Mag-aayo dayo ng metiya ko lang natin sa hospital mo. No, kag good health sa ako ng bugos nga panimalaya sa akong bugos ng pamilya. So anymore, may ara pa. Kuntog na pray ko man ang aton tagisa ka controller sining aga, no. Sige apon giyaan kita sing Ginoo nga giyapon mapaskog ang aton nga nahimo nila para nga may ang makabati, no. So nadala ko sa pangmuyo ang mga amon nga managa silent monitor nga mga abyan sa iban nga lugar. So kabay nga ang Ginoo gid magaikot sa ila nga sa gyapon magtalupangot sila sa sining atong ginahimo, no. Ang binagid ang ginahimo nato lang pagpaibalo sa ila nga ang Ginoo malapit lang magkari, no. Ganang kuan na sila sa ila kabuhi, no, magbalik sila sa Ginoo para nga aton sa laptop naton kung sa pabalon mo nga yan nga may ara gid nga manluluwas nga magakari. So ano lang himuon naton, no. So dalaw naton sila sa tawag nga pagpasaton pangamuyo ni nga magbalik sila sa Ginoo kay hindi pauli ang tanan. Noted. So anymore, nga may prayer request pa. Last call. Anymore station nga may gusto kamo nga aton nga pangamayuan. Go lang. Kung wala na, ma-proceed na kita sa pagpangamuyo. Before kita ma-pray, basahan ko liwat ang verse nga aton gitalakay siningaga nga ginkuha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Let's pray. Amay nga langit noon, Diyos nga labing balaan, Diyos nga labing kamahanan, Ginoo, kilala ginamon ang imo balaan nga presensya sining tion. Ginadayaw kanamon, ginahimaya, o ginapasalamatan sa kaayo katutom nimo sa amon kabuhi. Salamat Ginoo sa siningaga nga ikaw gid ang nagapatunga. Salamat Ginoo sa imo nga balaan nga espiritu nga amon nagahikot sa amon tanan nga nangin successful Ginoo ang ini nga hilikoton siningaga. Lord God, ikaw nakakilala Ginoo sa mga kautoran nga may mga ginapangayo dira sa imo. Nga ikaw Ginoo mag-address sa ilang nga mga ginapangamuyo, sa ilang nga ginapangayo dira sa imo Ginoo. Ikaw gid naka kita sa ilang tagsa katagipusoon. Ginoo, kabay nga ikaw gid magasabat sa ilang mga pangamuyo. Ang pare-request ni Nara nga ikaw maghahatag Ginoo sang entusiasm o kabakod kag kainit sa pagpangalaga dira sa imo Ginoo. Nga ikaw gid ang magpakamaayo siya kabuhi kag sa iya nga pamilya Ginoo, i-preserve man ang ilang health nga everyday Ginoo, ikaw gid ang magatipig sa ilang kabuhi. Kag ikaw man bless gid sa ilang nga pangitan-an Ginoo. Even si Brother Bugnay, Ginoo, ginapalapit man namon ang iyang pinapangayo dira sa imo
nga ikaw gid Ginoo magasabat sini. Ikaw Lord God ang maga-bless both sa iya family bugnay kag ti Maria. Kilala mo Ginoo tag sa kamembro sina nga pamilya. Ginoo tipigi ang ila kabuhi. Guys sa good health sa tagsa kadlaw. Kay ikaw Ginoo maga-sustain man sa ila kinahanglanon Ginoo sa adlaw-adlaw. Even sa prayer request man ni Sir Tinotino, Ginoo, ikaw man ang maga-sabat sini. Ihatag Lord God ang complete healing sa iyang atiya. Nga sa buong hospital, Ginoo. Extend your healing hands, Ginoo, your healing power, nga madasig ang pag-recover. Gamita, Ginoo, ang mga bulong nga gina-intake sini, nga mangin epektibo, Ginoo, agud magdasig siya mag-ayo, Father God. Even ang entire family niya, good health, Ginoo, sa kada isa. Kaya ikaw ginamagatipig, kung mag-bless ilang ang panimalay. Even Ginoo ang prayer request man ni Charlie Bravo nga mangin mabakod, mangin malig-on pagit Ginoo ang tagsa ka katabo sini nga ministry. Ikaw Lord God ang maga-empower sa kada isa. Ikaw Ginoo ang maga-encourage nga mangin matutong pagit dira sa imo. Nga padayon nga magtuon sa imo pulong kag maisog sa pag-share sini. Agud madamo man Ginoo ang mga kalag nga madala dira sa imo tiilan. Lord God, kabay nga ikaw man ang magapakamayo sa tanan nga mga modulators, sa tanan nga naga-silent monitor sa tagsa kaaga. Ginoo, ikaw nagakilala sa ila. Ikaw nakakita sa ila kabuhi, kag sa ila bilog nga pamilya, sa ila tagsa kamembro sa ila pamilya. Ginoo, ikaw nagkilala. Ikaw man Ginoo magapakamayo sa ila. Tipigi ang ila kabuhi, guys la sa good health sa tagsa kaadlaw. Ikaw man Ginoo maga-sustain sa ila kinahanglanon. Ginoo, pakamayo hagit kami. Kabay sa sining adlaw ang imo balaan nga espiritu amo gid ang magagiya sa kada isa. Lord God, we need your divine guidance and protection. Through your Holy Spirit, by your precious blood, kami mangin safe gid diin man kami. Gani Ginoo, salamat sa tanan ginadayaw kanamon, ginahimaya, kag ginabalik namon sa balaang ngalan ni Jesus. Amen. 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 So, salamat gid sa tanan nga naga-participate, sa tanan nga naga-monitor sining aga. Ang Ginoo magapakamay gid sa aton tanan. Dalayon gid ang Ginoo.